Maayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental. Malantaw man kita sa live streaming sa YouTube channel sa GMA Regional TV kag Facebook page sang One Western Visayas. Sa nagapangunang nga balita, Coastal Barangay sa Iloilo City naka-eksperyensya sa mabaskog nga balod bangod sang Bagyo Uwan. Mga sakayan kag balay nagkalaguba sa Capiz kag Iloilo bangod sang storm surge o kondaluyong. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. Kim? Jert, madamo nga mga residente sa coastal areas ang wala nag-ekspektar sa halit nga ibili ni Bagyo Uwan bangod signal number 1 lang sa isla sang Panay, kag Guimaras. Mabaskog nga hampak sang balod. Ini ang sitwasyon sa pila ka coastal barangay sa Iloilo City kagabi tubtob kay inasang kagahon. Bangod sini, ginbaha ang dalan kag pila ka panimalay kasubong na lang sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo. Naglinap taman ang mga balas, bato, kahoy kag iban pa nga debris dala sa mabaskog nga balod. Subong nga aga, nagpatigayon sang clearing operation sa lugar. Need taning i-clear ang balas kay it will block the drainage system naton. Kung makasulod ni sa drainage naton, mabudlay na ni sa kwaon. Ang balay ni Early, naubos guba kag anod sang balod. Way ko kay ti gabok na kon ligay, way ko maano mo. Samtang Sabado pa lang sang gabi tubtob Domingo sang kagahon, nabatyagan na ang epekto sang Bagyo Uwan sa probinsya sang Iloilo kag Capiz. Sa Carles, Iloilo, pila ka sakayan ang naguba bangod sang mabaskog nga balod. Pila man kabalay ang ginsulod sa baha suno sa MDRMO Carles, ilabi na sang nagsamo ang daluyong kag high tide. Nag-speak nga malapawan namon sa kaya no. Ang mga tarik kalautod. Ang iban sa ila nag-evacuate, ang iban wala man nagalakat. Ginbaha man ang pila ka coastal barangay sa Rojas City bangod man sang storm surge nga naglawig sang 2 ka oras. Nagkalaguba ang pila ka balay kasubong sa Barangay Punta Bara. Pagka patak mga alas 11:30 na matudag ko ginatibong na niya akong kusinaw. May pila man kadalan nga temporaryo wala magyan bangod sang balas kag bato dala sa mabaskog nga balod. Ginbaha man ang Barangay Agoho sa Panay, Capiz. Nag-conduct sila ng preemptive evacuation, no? So na-minimize natin yung casualty kasi nga na-minimize natin yung risk. Samtang balik biyahe na ang fiber boats sa Iloilo City pakato Guimaras and vice versa. Humalin nila sa iskay na sangaga. Pag special area siya, under signal number 1, pwede ta ka-allow no, na magbiyahe yung mga kabiyahe ta nga barko dira. Provided no na sa fiber boat mayara lang kita ginasunod nga 50% no of each total capacity allowed. Balik man ang biyahe sa Iloilo Fast Craft Terminal, Dumangas Port, Fort San Pedro kag Bayang Port. Samtang nagapabilin nga suspendido ang sea trips sa iban nga puerto. Jert, wala na napaidalom sa anuman nga storm signal ang Western Visayas inisanto sa 5 p.m. nga weather bulletin sang Pag-asa. Gani ginatugyan na lang sang RRMC6 sa mga local DRRM ang desisyon sa pagpauli sa mga residente ngayara sa evacuation centers. Jert? Madamong gid nga salamat sa update, Kim Salinas.